isa ka ginapahayag confidential agent sa National Bureau of Investigation ang ginaresto matapos ang natabo nga tensyon kag linukpanay sa sulod sang Senado kagabi. Suno kay Senador Amy Marcos, ang nasambit nga individual ang naaresto matapos ginpahayag nga ginkuha ang isa ka tactical bag nga nabilin sa hagdanan sang ikaduwa nga panalgan sang building sang Senado. Kung sa diin nabatian ng mga lupok kaasang armas. Wala pa ginpagwa nga identity sang ginapahayag NBI personnel kag kung sinong mismo ang nag-aresto sa iya. Apang suno sa senadora, ginsiling sang abo nga individual ngang iya nga boss amo si Attorney Bomediano sang NBI Organized and Transnational Crime Division. Dugang pa sang amo nga agent ang iya nga superior ang nagmando sang operasyon nga may kaangtanan sa pag-aresto kay Senador Ronald Bato de la Rosa nga gindagdagan sang arrest warrant gikan sa International Criminal Court. Ginengganyo naman ni Senator Amy si Bomediano nga magpaathag kaangot sa komosyon sa Senado nga nagresulta sa lockdown. Samtang una na nga ginpanginwala ni NBI Director Melvin Matibag nga wala sang tinawong NBI nga ginpadala sa Senado baliskad sa payag sang senadora. Kakagulo pa rin kami rito kasi ang balita may nahuli na isang NBI na CA, confidential agent, na binalikan yung kanyang tactical bag na siyang naiwan dito sa hagdan ng second floor kung saan nagmula yung putukan. Ngayon, yung tao na nahuli, pinangalanan yung NBI boss niya, si Attorney Bomediano ng NBI Transnational Crime. Kung sino man siya daw yung nag-order sa kanila na lusubin yung Senado at takipin si Senator Bato. Anuman ang mangyari, sino man ang masaktan. Kaya eto nga, Attorney Bomediano, kung sino ka man, sana ipaliwanag mo kung paano ito nangyari na sinugod, linusob ang Senado at nagkaputukan sa amen dito sa mga senador ng ating republika. Hindi ito dapat nangyayari sa Pilipinas, higit sa lahat sa institusyon ng Senado.